Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, 1:29. Ang Kumusta naman mga pinalanggan ito ng mga tagpalamatikag siyempre mayong hapon sa inyo tanan. Ari naman na inyo kubus nga lagad si Tita Wilma. Updanay kita tubtubtak na 3:00 sa sining edisyon sang This Is My Life, Martes nga adlaw. Nobyembre 3, tuig 2020. Magmamensar ka lang bala sa mga una nga adlaw, mapagkatalupangod mong pizza 3 na. Anyway, ang pagpangamusta ni Tita Wilma ko nakapanyaga na dera anong inyo panyaga daman. Pa-share naman. And for sure, sigurado si Tita Wilma nga sa siningation ng ibang dera iya nagapahunay-hunay, naga-relax, nagapiyong-piyong ang ila sa mga mata samtang ila pala matinaan nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Gani, okay lang relax lang ka mo da. Relax lang ka mo. Kag ang iba na itong nga mga kauturan nga nagahimakas pa, ha? Iba nagabira-bira pa na kaon sang ila, nagatimo pa sang ila ginapanyaga. Upod si Tita Wilma dera, oh? Ara siya. Sing a song and light up the light. Amo na naman ang aton preparahan sa pihak sa aton ginapangatubang nga pandemic, no? Ang pandemya, ang COVID-19. Pero hindi siya makapugong sa pag-abot sang adlaw sang Pasko. Kay nga ang aton orasan nagalibot. Siyempre nagaligad ang inadlaw kag sinimana binulan Tito Wilma. Gani pila na lang 52 days before December 25 Christmas Day and 69 days before New Year, January 1, 2021. Di natapos na itong sa mga obligasyones sa All Souls and All Saints Day. Ato naman da prikurahon abi mga iloy ang ara da bala sa balay nga mga nagkalabilin. Ilabi na sa mga ginasaligan sang ila sini mga ama or amo da kakuya kabalugid ko nga opdanay kag nagaupod kamo kay Tita Wilma tag sa kahapon, ha? Magluwas sa iton mga senior citizens, magluwas sa mga tita or titos, mga papa or mama nga aralin sa balay, kay ti kalabanan man nagatrabaho na subong amay kag iloy, ha? Amat-amatan yun na da pang halugwa, ano ganyan? Lipat ko sa term na ni nanay, no? Pagkinanglan amat-amaton yun na sa pamuka dira na lang mo na lang natawi na pagpamuka dira ang inyo nga mga tinago nga mga Christmas decors bisan nagalabay ang pag-ulan-ulan ang pagulugal sang kalangitan pero hindi gid siya madula kun ato namuklatan kita gid nagadumdum
sa mga pagligad sa mga inadlaw kag kun ano mga dapat naton preparahan. Gani, go! Ha? Mga nasulod sa mga boxes nga plastic or nasulod titawe iya sa mga cartoons na pang halugwatan nyo na doon mo na bala na kag ko ang inyo da Christmas tree pwede malimpyuhan limpyuhi hugasi habong ni kag patuluad sa inyo halayan pagkatapos upod ang kabataan sa butang sa mga Christmas decorations, Christmas lights, lights on, lights off, pero ang halong-halong man. Kag syempre bantayan man sa itong pagpangalagad sa sininga hapon, gamay man nga update, gamay nga update sa COVID-19, hinay-hinay sa gihapon nga itong pagpahanumdum sa inyo, kag halong-halong gid. Kinanglan stay safe, stay healthy, kinanglan mag-isa kita sa pagtapos sining aton away sa hindi naton magkita nga kaaway ang COVID-19. Batawe, oo, Tito Wilma, magwa ka mo, face mask ninyo, face shield ninyo, kag bantayan gid ang mag-antad sa mga nauna sa inyo or sa kilid ninyo or sa likod ninyo. Ano ganito, yung social distancing, Tito Wilma, alcohol, kung may bulsa ka mo, kung wala ka mo sorry, katul, ang punta, sang dapa, sang ang punta, sang ang punta, sang dapa nga ilong ni Tito Wilma. Okay lang na siya, sige lang na niya, Tita We. Go lang kita dira ng go. Na, hindi kay ko basta may makluan lang ako nga gamay, pati ka sensitive ni sang ako nga dapa nga ilong. Sa makarelate lang da. Hindi lingawon da ka mo siyempre upda na kita ya tub-tub taklala stress sa karon nga hapon. Ang paghalong nakadepende sa aton, especially pila ka mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental ang COVID-free na. When we say COVID-free, abinyo, hilway na kamo nga makapakadto pa kari, hinay-hinay sa gihapon kang magalong-halong sa gihapon, hindi kita magkumpiyansa. Tandaan nyo gid na ha, hinay-hinay lang amat-amat, din na makadtuman, kag syempre sa nahambal man naton, ang aton mga senior citizen don't worry. Maabot gid ang tion nga makagwa gid kamo iya. Pero wow, hindi na kamo bala magpasaway nga bisan ang pagtakod sang face mask daw hindi na budlayan kamo. Praktisan nyo dabla sa sulod sang balay kay maanad lang kamo. Ay tita, hindi ko yung kaginawa, piliton ko nila. Hinay-hinay gani, way ka man ginapilit nga golpi-golpihon, kundi hinay-hinay lang kag amat-amat, di ba? Yes, Tita Wilma. Kag bantayan man sa siniya nga hapon, yes, update man naton sa dalagan sang panahon din na si Shawnee. Bantayan tayo na sa latest updates ng Pag-asa, dugay-dugay. And of course, padayon man si Tita Wilma nga magabasa sa mga aton sini mga winning entries para sa aton ARB4 piece, Tita We, no? Yes! Ang ang winning entry ni Crispin Henry Infante, among basaw ni Tita Wilma karon nga hapon. Sa maka-relate, sa maka-comment, free gid kamo. Ari nga iton FB Live, pwede kamo dire maka-comment ang inyong mga greetings. Kag sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati sa iton text hotline, yes, pwede nyo lang dire iya type kag ma-send kay Tito Wilma sa 0938-225-5017. Again, atin text hotline 0938-225-5017 para sa inyong mga comments, sa inyong mga greetings. Pero as hindi lang kapromisa si Tita Wilma nga maubos gid ha, ang malabutan lang. Kag ang aton tips sa sininga hapon, sinadaga kaon lettuce na iban hila kay why naman na tita ginakaon kay ti do salad na yan mo ginagamit mo lang na, di ba? Iban ginagamit na for garnishing pagkatapos nakaunon lang niya. Nami kung anong mga mahatag sina iya nga benepisyo, mga maayo nga madulot sa ato ni kaayong lawas. Tinguhaan ginaton inakaroon nga po. Kag syempre, Tito Wilma, ang atong tag sa ka-horoscope. Bantayan ang atong tag sa ka-horoscope. So sa pag-updanay naton sa sininga hapon, diri sa Dagbanwas ng Bacolod, salamat sa inyo.
ang inyo dira mga radyo. Kung ara ka mo nagaupod kay Tita Wilma, kung ari ka mo nagaupod sa Action Radio Bacolod, dira na lang kamo. Kadamo sa mga paagi sa karon, buperti pati ako nakabaton ko iya sa Messenger nga pwede ko kapangayo sang imo cellphone number. Ay, sino, no? Mga pwede ko kapangayo sang imo cellphone number. Tapos kapamati ka sa radyo. Kung kapamati ka gani sa radyo, diri ka lang pamati sa amon. Kung pamangkuton mo, amoning amon mga program, aring amon program list, naaamo sina. So sa atin man mga palangga nga mga tagpalamati, kung ari ka mo yan nagaupod sa Action Radio from sign on to sign off, bisan magkainano pa, updanay gihapon kita. Okay? Simple as that. Mangkuton ka mo ti Action Radio. Ang mga kilala ka mabatian ninyo nga mga tingog ti amo man na ino. Yes, at ito we. Alauna 40 Action Radio Philippine Standard Time. Ang nagaupod sa aton sa ilang mga radyo 684 kHz. Ang mga nagaupod naman sa ito niya sa Facebook Live. Yes, sa rin iton Facebook page Action Radio Bacolod. Open man sa nga mga natipon nga mga labas nga balita, mga developing stories, ara iya sa aton sa ni Facebook page. Siyempre mga natipon ina sang news center sa Action Radio Bacolod. Kag amon man na website tanan nga mga natipon nga mga balita Tita Wilma, di ba? Yes, oo, sa amon website pwede ka mo direct ka login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag pwede pag kita ka updanay, ara man kami sa YouTube. Sa YouTube ti Action Radio Bacolod tawi, di ba? Tita Wilma. Ara dira ang tanan namon nga mga public affairs program. Ay launa 41 na gamay lang gid Tita Wilma nga pag-refresh siyang kaso kay hindi ta kini pag-untatan, no? Adlaw-adlaw ng tanan ti sa mga hindi makabati sa Action BBB sa paghatay sang update sa COVID-19. Sa This Is My Life, ay importante diri sa aton para nga magkaganhagan man bala ang mga nabatyagan naton nga kabalaka. Kag subong niya pasalamat kita nga daw wala ng kahadlok sa itong sini mga dughan sa mga paminsaron ta, kundi ang kabalaka na lang gani kinanglan halong-halong gid, ha? At syudad sang Bacolod, Dekbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag sa mga kaiping naton nga mga kaislanan kag kaprobinsyahanan. Yes, sa Bacolod, Tita Wilma, salamat sa Diyos, ha? Ang dugang nga kaso sa COVID-19, 18 kahapon nga daw sa update iya sa Department of Health Region 6. Kag ang aktibo na gidlang nga kaso diri sa Dakbanwa sang Bacolod 302. Na 302 na lang, no? Amo nang aktibo nga mga kaso. Pero sa kabugusan gidya tanan-tanan sa Bacolod 4,830. Wala sa may nag-ayo kahapon nga adlaw, wala man sang kabuhi nga nadula. Nagapabilin sa 127 ang nagkaladula nga kabuhi tungod sining pandemic. Kag ang mga naka-recover 4,401 out of 4,830. Kag sa probinsya naman sang Negros Occidental 36 ang bago nga kaso kahapon. So may kabugusan ng probinsya nga 4,933. Bugos naman nga pungsod Pilipinas 385,400 ang kabilugan nga infected sa COVID-19. Sa 385,400 nga ina ang mga nag-alalayo, 348,830. Kag sa bugos naman nga kalibutan, okay lang. Napaamo ka na bala. Sa bugos nga kalibutan, pila na Tita Wilma? 47,319,160. Manang hambal naton gid ang paghalong nakapadepende iya sa aton kaugalingon. Di ba Tita We? Okay, so padayon man si Tita Wilma. Gamay lang gid ang mahatag ni Tita Wilma tawe sa iton sa ni weather update. Kinahanglan gina naton kay maulano ng aton panahon. So sa ato naman weather update, halin niya sa pag-asa ginpagwa nila kay ina alas 11 na
nagbaskog pa. Si Tropical Storm Rolly, labi pa nga nagbaskog. Samtang ang iya niya pagulag, pagwa na sa pungsod Pilipinas mo, di ba? So, anytime within this day, agwa na gid siya sa aton par o kon Philippine Area of Responsibility. Pero, way na sa puwersa. Pasalamat na lang ta, no? Magwa na siya. So, hambal sang pag-asa, kaina, na, as of 10 a.m., ang bagyo nga ini, katapusan nga nasiplatan sa kalayuon nga, 540 kilometro sa nakatundan nga bahin sang Iba, Zambales. Ang kuniya ang puwersa sang hangin nga nagalabot sa pila Tita Wilma, 75 kilometro por ora. May pagmadlos nga nagalabot sa 90 kilometro por ora. Ang hulag sang bagyo nga ini, tawe, siya, 15 kilometro por ora ang iya direksyon nakatundan na bagat na nakatundan. Pero wala na inaiya direktang epekto sa bisan diin man nga bahin sa eton pungsod Pilipinas. Salamat, gid Lord. Kag syempre din naman sa eton sa probinsya sang Negros Occidental Ciudad sang Bacolod. Ti ang mabatyaganta na lang niya subong Tita Wilma B. Tungod na lang na sang localized and yes, hindi na naiya dulot sang bagyo nga si Rolly. Pero ang tropical storm nga si Shoni naman, Tita Wilma, amo na siya may international name nga si Atsani. Ara sa 595 kilometro silangan nga bahin sang Calayan, Cagayan. Ang puwersa sang hangin niya, 75 kilometro por ora, pagmadlos nga 80 kilometro por ora. Kag, siyempre, sa nahambal na naton, mangin magalumon kita da, pero kanami kagina kay Haring Adlaw, nabatsaga naton ang iya sinikainit, pagwa may naton, masanag ang kalibutan, kag mainit ang silak sa adlaw. Pero, siyempre, ara naman, nagamatamat naman galom, tubtob na karon magalumon, ang aton kalangitan. Kag ekspektaro na naton may mga pagtupa sang lapta-lapta nga ulan. As mentioned ni Tita Wilma, inatungod na iya sang localized thunderstorms. Diba? Yes, ang temperatura naman baw kanami sang ilaligid kag daw hindi magbalangon sa ilan higdaan. 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Di ko mabatyagan yun ng tama kapaang, kainit. Di makalabot, gid ka 32 degrees Celsius. Si Haring Adlaw, salamat Haring Adlaw. Pagpakita mo kaginaaga pala 5:51 sang aga. Kag temprano pa siya karon nga matunod man. Alas 5:57 sang kapunanon. Okay? Yes, okay lang na siya, Tita Wilma. Kag magluwas man sa itong dalagan nga panahon, kalit lang niyang akon nga mahatag man sa inyo. No? Kalit lang na siya ya, Tita We. Ang nakita, tadi bala kaina nga report, na may nakita, tadi kagina nga, wala ko siya. Yes, okay lang na siya. Anyway, sa New Zealand, bala tawe, na? Sa New Zealand, ang euthanasia, ano ba sila sa euthanasia? Mercy killing. Naging suportahan sang kalabanan sang mga tao dito ya sa New Zealand. Duso ini nga mangin kasuguan sang ila Congress para sa aning ginatawag nga euthanasia kun mercy killing sa pasyente. May kwan man mo, may pagsulundan man. Para sa pasyente, bala nga malala ang ginabatsyag. Pero, yara man sa peligro, nga ilaw man ibasura ang recreational use sang marijuana. Nakita tani mo kay man sa report sang Reuters, ang hambal sang Electoral Commission sang New Zealand, nga nagwa iya sa ginpatigayon nga referendum, nga 65.2% sa mga botante pabor sa sumiter nga lay sa euthanasia. So, ang New Zealand ang mangin ikapito nga pungsod nga ginapahanugutan nga tapuson ang pag-antos sang isa ka pasyente nga may talana na ang kabuhi.
So ang referendum ginpatigayon kadungan man sang ila general election nga nagpabalik kay Prime Minister Jacinda Ardern sa pwesto. Kag ina ginasuportahan man sang New Zealanders inang ginaduso nila nga euthanasia. Ginbasura naman sang 53.1% na ka mga butante ang pagpahanugot o kung himuon nga legal ang paggamit sang cannabis o kung marijuana. Kag so far, ang Electoral Commission nga may ara iya 500,000 ka mga votes ang wala pa iya na isip nga kalabanan halin sa iban nga pungsod. So, gamay lang na siya nga info. Hindi kay kung lang tawon taman, sa lagin man ang maghatag or magkutol sang kabuhi sang tawo. Na? Kay ti ang Diyos na may pagbuot nga magdula sa nga magbawi sang hinulaman naton nga kabuhi. Pero ina makita mo ba lang imo ginapakamahal sa kabuhi? Sinol mo sa aton hindi gusto, no? Hindi kita gusto nga madula sila sa iton kabuhi, pero kung makita ninyo nga nagaanto sila kag nagaanto sila nga ara sa hiligdaan bedridden nagilang kag na mismo ang mga doktor nagahambal wala na sang kaluwasan. Depende man ina kag ina na ara may naplastar man sila nga mga pagsulundan. Okay, alauna 50 Action Radio Filipina Standard Time. Ano na to eh? Amoy na nga ito sa lilentunon for today. Hindi man pagkalipati, no? Hindi pagkalipati nga dumdumon. Don't forget to remember. So, ini nga lilentunon of course, ini versions ng Bee Gees. Halin sa album nga Cucumber Castle. Gin-record ini May 7, 1969. Kagin-release August 1969. Kagini nga lalantunon siyempre, masiling tabalang nga folk song, country folk song, nakanami matiyan. Amo na yung iya genre, di ba? Kagang nag-compose ini nga lalantunon si Barry Gibb kag si Maurice Gibb. But actually, ining Don't Forget to Remember gintawag maining Don't Forget to Remember Me. Isa ka country ballad nga gin-records ng Bee Gees dalin sa, as mentioned ni Tita Wilma, halin sa Cucumber Castle. Kag inigin produce ang banda upod ni Robert Stigwood. Alauna 52 amoy na ito niya lalantunon karon man nga adlaw bisan kalit lang ang aton pagpamati nga makalingaw man sa inyo sa sininga hapon. Relax lang, balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pili naton ka mga importante nga mga pahibalo. Okay, manam yun ay si Tito Wilma sa itong dala mga palangga nga mga tagpalamatingan nag-upo diya sa itong sa FB Live, na? Kamusta lang sa inyo? Okay lang kamo? Yes, Tito we, okay lang kami. Ako na lang ni masabat. Ambal ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. My favorite song. Thanks for playing this song. Stay safe always, Godspeed. Ma'am Part lang na sa mga matawag nga lalantunon ginapabati natin sa inyo kay Balo naman tayo hindi pwede, no? Favorite song Iloy ko nga kanta na. Favorite sang Iloy ko nga kanta Tita Wilma during her
teenhood. Sanghuban pa siya, na? Probably naman na kay Alex Montesa. Hello, good afternoon lang dira sa imo. Salamat gid. Aaron Tagunera. Hi, Tita Wilma watching from Cebu. Hi, Aaron. Good afternoon lang dira. Kag Shani na naman. Siling ni Alex Sisenas. Yes, Shani na naman ta. Di na si Shani, Tita Wilma. Gaapas kay Rolly. Gaapas. Gasano sa kay Rolly. Ginakulapan siya ni Shani. Okay. Jonaville Dayauna. Diket. Hi, Tita Wilma. Mayong hapon sa imo. Jerry Empania. Yes, sir. 4 pesos lang. Oh, nagtalang guro imo, ining Jonathan or be a Jonathan, nagtalang guro ang imo sa ni message nagsulod kay Tita Wilma, nung nabaligya mo daw. Hello, Tita We, good afternoon, Sheena Digat Banyares, kag sa Bacolod, halong ugyon Bacolod, sa probinsya sang Negros, halong gid ugyon kita tanan Negrosanon sa pamilya. Halungi sila, mag-ugyon sila, pamilya mo, higugmaon mo. Solemn prayer naton. Most powerful against COVID. Kautigid ya sa imo to Alex. No, but anyway, thank you so much. Mayong hapon, Miss We. Yes, Miss Heaven, thank you so much. Kag, indigenous sugon, dara sa Babs Magustan sa Valladolid. Kamusta ka mo, dara? Hello, Tito Wilma. Mayong hapon ko, no? Mayong hapon naman dara sa inyo. Ara naman nagsulod naman ang money trading sa itong sa niya chat room. Ay, hoo. Amo na sila da. Hindi ka mo magpadala-dala kung inganyuhon ka mo sang money trading. Ina, ha? Kay basi bala mabasulan ninyo si Tita Wilma budlay gid. Promiro lang ng paganyat-ganyat nila sa inyo, pero kung mabiktima gani kamote kaluluoy gid ka mo. In the Virgie, in the Virgie, reply yan nila, no? Virgie Alpinda, good PM action, Tito. We always give Japan watching from Silen Homes. Keep safe always, Tito, ha? Pariho na sa imo, na? Wala na pataas-taas ilong Tito, God bless you. Amo na yung aton, ano ganiday? Okay lang na, ha? Ay, kadamo sila. Sir Doms Ortiz, ginainganyo man siya. Si Angela Rivera, ambot sa inyo mga anak dara. Pero ang paghambal ni Tita Wilma is halong gid. Vivian Labatos, good afternoon. Kag thank you gid sa inyo. Meraluna Lopez, kag kay Ronnie Vincent Piadotse, o kung sa Roy Vincent Piadotse Ministry, good afternoon lang. Rian Montesa, thank you man. Pero balikan ko lang ng iba naton nga mga greetings karon. Okay? Yes,
nga The Generics Pharmacy kag sa tinanman nga Huwakong Chinese Drugstore. Alas 2:05 ng Action Radio Philippine Standard Time. Pasiplatan ko bala dali lang atong text hotline. Hi Tita Wilma, maayong hapon sa imo ginagwit ko lang gali family tribunalo kag family kanagan sa akon mama kag papa. Always gid ga monitor sa inyo program Tita We. Thank you. From Charlene Sangkawayan, 07745. Bisan paano lang bala, tita tamiyaw ko sa apo ko, birthday subong November 3, ikaapat na niya katuig, ani ka J. Pasamante. Ang nagatamyaw, Lola Yolanda Pasamante. Good PM, tawe, amati lang ko di agahigda sa duyan sa punong Longli Tatay sang Ilog. Oh, 8798 Longli Tatay sang Ilog. Baw, na naman nga yung tiyempo da. Okay, relax lang dira. At least, bisan ara ka dira, upod mo si Tita Wilma sa sininga hapon. Siling naman ni 7778 Inday Wilma, good PM. Amon sudan laswa kag sinugba nga tuloy kay medyo barato lang. Si nanay mo ni Auring, a senior citizen, nagapamati. Gapamati lang ko sa programa mo. Gapamati lang ko sa imo programa Action Radio gid kami gapangaki ko sa akon mga apoy akon ilalisuon. Salamat gid nanay. Mayong hapon gid dira sa imo. Alas 2:03 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa siningabahin, syempre si Tita Wilma magabasa sang isa naton ka winning entries. Isa sa aton mga winning entries sa ARB4 Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Sa mga nagapamangkot gali, Tita Wilma, way ka nagabasa sulat ara gihapon. Ang inyong mga sulat ara lang gihapon sa akon messenger. Wait lang kay ginatagaan na iton ligwa. Ang aton sini mga winning entries ang mga kabataan bala na nga nagdalaog sa aton sa proyekto sang Action Radio Bacolod. Nabuligan sila sa Action Radio pagi sa paghatag sa ila sang gadget nga magamit nila sa ila pagtuon para mangina mahapos ang ila sinipag research kag mahapos man ang ila pag-upod sa online classes nila bisan paano. Kay hindi man daily mo no, may ada 2 or 3 times a week nga maka-online sila. Yes. Okay, sa sininga hapon, ang isa naton ka-winner, ang entry ni Titawe Crispin Henry Infante, 12 years old, sang Purok Ilaya, Barangay Kabog, Bacolod City. Lapit-lapit lang siya ya. Ari na di siya ya. Pero ang natapos na naton nga mga entry sa pagbasa, si Verly Digat sang Barangay Pinaginpinan, Cabangcalan City, si Roy Vincent Piadoche sang Purok Maninion, Barangay Tango, Bacolod City, 17 years old na siya ha. Si Andrea Padernal Amonio, 18 years old, sang Kilometrahe 11, Ajinomoto, Barangay Taluk, Bago City. Si Gladys Patricia de la Cruz nga 10 years old, sang Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Kag si Mark Anthony Sangrinas nga 15 years old, sang Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Kag kahapon aton ginbasa ang winning entry ni Leona Grace Laparan, na 20 years old, sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kag karon naman nga adlaw ang winning entry naman sang taga Purok Ilaya, Barangay Kabug, Bacolod City nga si Crispin Henry Infante, 12 years old, ang pagabasahon ni Tita Wilma. Okay, kagang entry nga ini ni Crispin Henry, CH nilang gutawag-tawag sa imo. Ari pamatiay neton. Maayong hapon, Action Radio Bacolod for Peace. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom, kag sa tanan nga tagpalamati. Ako si Crispin Henry Infante, 12 anyos, sang Purok Ilaya, Barangay Kabog, Bacolod City. Ako ang padayon nga naga-eskwela, kag isa na, kag grade 6 pupil. Wala ko na, o kung wala ko nakita ang akon amay, wala ko siya nakilala.
Bisan man lang iya litrato. Kon pareho kami itsura o kon bisan kon tagadiin siya. Ako ang ikalima sa 11 kamag-ulutod. Wow, hamakin mo yan. Sulito ni Tita Wilma ha, ako ang ikalima sa 11 kamag-ulutod. Tanan kami, lain-lain ang amay. Ang amon Iloy naglayas antes pa man ang lockdown sa Marso. Ginbayaan niya kami tita, kaginbilin niya kami nga wala sang mga nagaatipan o kasubo man. Ang nagsulat sang akon kasaysayan, si Manang Eunice Muzones. Siyang akon ginakabig karon nga magulang. Siya ang nagaatipan sa akon. Pagasuguran ko ang akon istorya sa kabuhi, pinaagi sa pagsaysay sang akon mga inagihan nga nagsugod kami sang ginbayaan sang amon Iloy. Ang akon Iloy Santo ang may ginaupod nga lalaki o galing may nahimo ini nga krimen o konsala sa amon magulang nga babay. Napriso ang amon stepfather tita. Sanggin preso na siya. Imbis nga bantayan kami sang amon Iloy, siya ang nagpadulong sa Manila. Damo ang nagahambal nga naglaya siya agod wala sang may magtambong sa hiwing sang kaso batok sa iya live-in partner. Nabilin kami nga gagmay nga mag-ululutod diri sa Bacolod. Halos isa ka semana kami nga nagutman nga mag-utod. Wala sang inugbakal pagkaon, kag wala sang may nagapakaon. Tubtub nga nahibaluan sang utod nga babay sang ila-iloy nga wala may gabantay sa amon. Nagpuli siya diri sa Bacolod. Kinsa pupo niya kami. Dira kami sa ila balay nagatiner. Sang una kanami sang pagtratar niya sa amon. Ginapakaon man niya kami. Sang nag-abot ang lockdown, ginapalibod niya kami sang lanson, popcorn, kag ano pa nga mahimo ibaligya. Bisan wala ginapahanugutan ang mga kabataan nga makagwa. Ulan, init, ginasulay namon nga mag-utod. Agod makalibod, kag makabaligya. Hindi pwede tita nga magpuli kami nga wala naubos ang amon baligya. Ang gakatabo, abi mo tita, kung hindi maubos ang amon baligya, ginasakit kami sang nagaatipan sa amon. Wala man kami ginapakaon. O kun, hindi man kami papulion. Kung temprano pa maubos ang amon baligya, ginahatagan pagid kami sang bag-o nga inugbaligya, kag malibod kami liwat. May mga tiyempo tita, nga sila ni Manang Eunice, ginakumpra nila ang akon baligya para makapauli nako. Gatingala sila galing, nga gabalik man ko liwat libod. Kay ginapabaligya kami liwat, bisan gaulan, pana, ukon, gatagiti ang init. May ara man nga kung hindi namon maubos ang amon baligya, ginapatunugan kami sa gwa sang balay.
Dito kami ginapatulog kag ginapakaon sa amon ang bilin nga baligya. May tao gid siya nga amon ni no? Dito kami ginapatulog kag ginapakaon sa amon ang bilin nga baligya. Okay, sorry. Ginalibot namon o kung ginalibot namon ang bilog nga ilaya kag kisa, galabot pa kami sa handumanan para maubos ang baligya. Ginahakwat na namon ang suludlan kalanson, tita, bisan bugat, kag budlay, kag kakapoy man. Wala pamahaw kun kisa, diretsyo na panyapon, o kon mayo lang, kun makapanyaga. Ginpalayas ako, tita, sa balay nga ginaestaran ko. Nagabubo ang ulan sang amo nga tion. Basa-basa ko. Kag nagapangita ko sang maistaran o kon masilungan. Nadumduman ko, tita, sila manang Eunice. Nanukto ko sa ila balay kag nag-ayo kung pwede ko didto makaestar. Ginsapupo ko nila, tita. May tiyempo nga ginkadtuan ko o kon may tiyempo nga ginkadtuan ako sang guardian ko sa balay ni manang Eunice. Kag ginapilit nga mag-upod. Nagahilibion ko ta kay hindi ko gusto mag-upod sa ila. Nagakabit ko sa bintana sang balay. Bisan paano hindi ko magbalik sa ila kay hindi ko gusto maagyan ang pareho nga natabo sa akon sang una. Pigado kami ta. Ginapangita ako ang akon mga utod para makamusta man sila. Pati si mama, ginahulat ko man nga kung tani magbalik nga kung tani balikan niya kami nga 11 ka mag-utod. Pero subong gasigik ko eskwela modular. Dako kid ang mabulig sang cellphone sa akon pag-research. Pero ara man si Manang para mag-control sang akon paggamit sini. Gapasaway man ko, tita, sa ila ni Manang. Pero ginatudluan ko nila dayon. Or ginatudluan ko nila Japon. Ako, isa ka bata, kag isa ka ehemplo sa iban nga mga bata, nga bisan ano kapigado, kag bisan ano kabudlay ang naagyan nila sa kabuhi. Gapursige, kag wala nagaduha-duha, magpangayo bulig sa iban nga tao. Para makaeskwela, bisan binayaan kaginikanan sa amo ni nga sitwasyon, kag sa amo pa lang sini nga edad. Luyag ni Bong sa ulihi nga mangin isa ka chef. Wow, may handom ang bata, na? Salamat gid nga madamo. Tisay nahambal sining bata, actually hindi siya ang nagsulat, kundi si manang niya. Eunice Muzones ang iya sinigin, dangpan. Nga nagabulig sa iya nga, bisan pigado man kag mabudlay ang sitwasyon, naka-eskwela ang bata. May handom ang bata. Mangin isa ka chef, siguro manami ikaw magluto. Na? Kag nagating 12 anyos, pansaron mo, na? Kung lang taon natin ang sitwasyon sang bata ngayon ni, sa lamharon nga pang-idaron, 12 years old, I think grade 6 na, kasi grade 6 siya. Uhaw sa pagpalangga, kag pag-atipan sang iloy, nga tubtob subong ginapangita niya, kag may handom gid siya, nga makita ang iban pagid niya nga mga kauturan. Nagahandom nga makatapos sa pag-eskwela bisan sa pihak sining pandemic nga may kabudlayan nga makatuon. Pero mga anak nga nagapamati karon nga hapon,
Batyaga bala ninyo, imagine na bala ninyo sitwasyon sang 12-year-old nga ini? Nga gusto yaman sang pangabuhi kung tani nga pareho sang sa inyo? May kaugalingon nga gadget? May manamit nga pagkaon? Makahampang? Makatulog, makabayo sang manami man? O kung bisan hindi man, may ilis-ilisan. Pero pinsara bala sa hoben o kung lamharon nga pang idaron nga pagpanglaghap, no? Para nga makakaon, makakwarta. Naghalinto siya sa inakop sa ila, na kay tungod nga sobra man nga pagmaltrata. Nakamal nga si Tito, may amugin manigali nga klase sa mga tao. Nga kung tanawon bala naton, kung dumdumon lang bala naton, masiling ka daw sa pelikula lang, daw sa mga drama lang, pero sa realidad, nagakatamo. So, sa imo, Tuto Crispin, si Bong ihayo, na ang pagpangamuyo man ni Tita Wilma para sa imo nga kabay. Malabot mo ang imo mga handom sa kabuhi. Nga kabay, masanagan ang pensar sang imo iloy. Nga kabay, mabatyagan sang imo iloy. Nga may kabataan siya gali nga nabilin. May kabataan siya nga 11 kabilog nga ginpangbayaan. Imagine mo 12 years old ka na subong, ikalima ikaw. Dalagko na ang iban sa inyo. Kung mag-amo sina nga klase sang istorya, di ba? Na? Amakon mo mag-11 sila laing-lain ng amay. Pero ang pananawan sang bata sa iya kabuhi, mga maayo. To padayon ka lang ya, nga magtuo sa mahal nga Diyos, kang magpangamuyo sa iya. Nga tuytuyan niya ikaw, o bayan niya ikaw sa adlaw-adlaw nga tanan, hatagan sa maayo nga lawas, hatagan sa maayo nga panimuot, tubtub nga, imo man maangkon sa ulihi, ang indi man siling pareho gid sang iban nga maangkon 100% ang imo sini mga handom sa kabuhi, kundi bisan paano, magamay lang nga bahin sang imo nga mga handom sa kabuhi, mahatagan sang katumanan. Di ba? Tutubong, good luck gid sa imo. Ako'y munting tinig, may munting pangarap. Sa miyon ang bulaklak, sa hangin malinis. Man makabati lang ta sang mga istorya sa mga kabataan nga katandog ta mga bata na iyang mo. Mga maswerte kamo nga mga anak kamo nga nakaginikanan kamo sang responsable. Mga ginikanan nga mabakas nga nagaantos kay nagkasakripisyo para sa inyo maayo nga kabuhi. Makaluluoy ni mga kabataan nga nagaantos nga nagsakripisyo, mabatas sang ila ginikanan nga pabayan. Talikdan ang ila responsibilidad. Ay, mga kabataan ngayon, hindi nila gusto nga maggwa sila sa kalibutan para silutan sa ginikanan sang amo sini, di ba? Kasakit kaayo. But anyway, tutubong, go lang. Salamat gid sa imo. Di sa siningation for sure, nabaton mo na ya ang imo nga, di ba? Makita naton sa FB Live ang pag-interview na kay Crispin Henry Infante, no? So sa imo nabaton mo ng imo sa ni gadget, ang imo sa cellphone nga, Galaxy 11 Galaxy Samsung Galaxy A11 ang model. Nadumduman ko kay ma-imagine ko ang picture sa to na. So magtutom ikaw kagamiton mo ina sa hustog yan na. So buot silingon may duha pa kita ka winning entry nga basahon ni Tito Wilma buwas Miyerkules hasta sa Webes. Okay? Alas 2:21 Action Radio Philippine Standard Time ang ato na Celebrity Kojic so para dira sa
pagkatapos sini. Siling di sa FB Live, siling di sa isa neton ka maukod giniya nga nagaupod seton every afternoon. Injustice against our children. It's ungodly act, deprived from their basic rights. Yes, insakto gid na iya. Ang bala ni Alex Montes sa niya, we are one, we have one hope, we have one dream, Tita Wilma. Oo nga itong sa mga anak, di ba? Ay, oo. Ginapaantos nyo man yung mga kabataan. Taman, Inday Wilma, Inocencio Camarles de sa Isabela, baw inayagaluto. Ano hapon na, aaga pala na sa inyo, hotdog sudan, kung sa mga hinablos, okay lang, apakauna lang sila, no? Patamyaw ko lang pamilya sang Iloy namon, Familia Ramirez, ang Barangay Granada, kag Familia Tijado, sang Miag-aw, pamilya sang amon lola sa amay, may damo gid nga gracias dito Wilma, baka damo gid sa imo sang nahibaluan bala mo, na kag Inday Jean Officer, thank you, monitoring always, God bless and keep safe all, love you Tita Jean Officer. Maayo lang di nga pamati, maayo lang di nga pagpamati Tita Wilma. Mera Luna Lopez, good afternoon, Tita Wilma. Miss you so much. Keep safe always. And halin ina ka Inday Joanne Gonzalez Olarte. Kamusta na ikaw? Hi, siling ni Inday Rose Guevara. Ginatika mo pa si Tawe, ha? Jeneline Bandoha, good afternoon, Tita Wilma. Tamyaw ko da si Nanay sa Canlaon City. Labi na gid sa Pamilya Bandoha. Speaking of Canlaon City, dira sa may ni sa Barangay Masulog, Canlaon City, dira sa Pamilya Kabatas. Mayong hapon dira kay Nini Kabatas kay sa mga anak niya, kay Nanay pagid nila. Na, mayong hapon lang dira. Celine Meraluna, Tita We, mayong hapon, ha. Grabe ding init. Din ka muna yun, Inde Meraluna. Watching gid live kami diri sa Est Homes 3, Barangay Estefania. Defensor family. Bambi Serrano Defensor, hi, good afternoon lang dira. Salamat gid sa inyo. Good PM ta Wilma, pagwit lang ko lihog tawe kay Nanay Nining, gapamati gid adlaw-adlaw sa Barangay Dangkalan, Ilog. Gagwit man. Ginagwit man, no? Dira sa may Tinoy's Motor Parts sa Barangay Dangkalan. God bless, kag thanks gid tawe. Okay, salamat gid sa inyo. No? Salamat kid, Boara. Aaron Tagunera, yes, dana ina na nabasa na ni Tita We kay ina. So thank you, gid ha. Angelica Rivera, good afternoon. Siling ni Doms Ortiz, baluskay tits. Hindi ka gid gani magpabaluskay Doms sa ila. Kay kung mabiktima ka, wag tanggid kwarta mo da sila. Maria Luz Grijaldo, magkuna Tita We, mayong hapon, pakigwit naman sa sister ko. Happy birthday, Esther Grijaldo Giking from Candumataw, Hinigaran. Thank you, gid. Salamat, gid, sa inyo. Ay, nga mga anak ka mo, Ay, gakalingaw lang ko na yan ba? Saya, di ba? Hello, Tita. Good afternoon. Watching live from Tondo, Manila. Oy, halong kamudera Dinoy Rollis. Rollis Dinoy, maghalong kamudera. Ha? Lensay Monsanto. Yes, Mommy Diana Consolacion. Good afternoon. Daddy Boy, kamusta na ikaw? Kay Ophelia Garci. Mayong hapon manda sa imo. Nanay Dayin. Mayong hapon lang. Okay, enough lang danay. Balik lang si Tita We, dugay-dugay.
Dia na Action Radio Philippine Standard Time. Ay, dayon man, si Tita Wilma. Yes, Tita We. Dali lang gid pala. Na? Aha. Greet ko lang, hinablos ko si Anna Marie Piadotsis ang happy birthday sang alihis. Halin kay Tita Rosie sang tangob. Thanks gid tagaan ta ni sila balaligwanay, dali lang. Mayong hapon tawe. Sila ni Jeromiano ni Nahidlaw ko ni sang aton mga texters kay wala gid ko ni kauyap na daan sa aton nga text hotline, di ba? Hi Tito Wilma, mayong hapon sa imo. Ginagwit ko lang gali ang family tribunalo kag family Kanagan sa akon mama kag papa nga always gid ga monitor sa inyo program, Tita We. Thank you, kid. Maayong hapon lang, paamo ka na. Kag, hi Tita Wilma, mayong hapon, tamyaw ko lang ako nanay, baw gapa urok-urok kid sa iya sini radio. Hindi na iya matandog tawe. Okay, good. Okay lang na siya. Kag, syempre man, Jocelyn Libondis po, good afternoon, Tita Wilma. Ara man siya, Manjo Arnejo, monitor lang sila sa sino yaw po? Bucolomania, si Calvo Cundas Jr., Alexander Gilaran, kag Umbion Arcon. Baw nga mga anak ka mo, okay lang na siya. Na? Kag, syempre man, Tita We, na? Luyag lang natin ipahinumdum da gali sa inyo. Ay, hindi kay hambal ko gina, may tips ko, malang-alang na takaron. Okay, ang aton sini i-share sa inyo supposedly ang natungod bala sa lettuce. Kabalumanta ko na anong lettuce, di ba? Paborito ini sang halos tanan, kay hindi mo na paglutuon. Pero abi ninyo, mga benepisyo nga mahatag niya sini sa aton, tuman-gid kadamo. Tuman kadamo sang benepisyo nga mahatag sa aton say lettuce, di ba tiwe? Nagapanami na siya skin kag pa-strong na siya sang imo heart. Yes, nagapabaskog man sang imo sini bones. Actually, alas 2:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Makadalayaw gid man niyang lettuce. Tungod ang may damong nga utan, nagakinanglan pa ya kalabanan sa mga utan, kinanglan pa naton lutuon, andis naton kaunon, pero ang lettuce ya, hindi na kinanglan lutuon, kay nga ginakaon na ya hilaw. Kag ang lettuce, amo ilang gisin masiling naton nga pinasahi, o nag-isahanon nga klase sang utan nga crunchy. Di ba? Crunchy, bisan ako ga, silang balamayo, papungkuan lang ko patubangan lang ko sa TV. Aras na tubangan ko, ubos na kita mo. But silingon, kon usapon mo, may lain sa bala nga sound, nga kay nagari naggasak gidiya. Kung ikumparar mo sa iban nga klase sang utang, nga ginakagat mo sa crispy ang lettuce. Gani, ano pa ganito, mas madamo ang pagkaumos ng lettuce. Tungod nga, usap ka, timo ka, usapon mo, kung kisa ka, magkaka-intriga ka pa. Magluwas nga ka-intriga, ano ka bala? Gakadaranan ka. Kaysa tuod lang, ang lettuce, ginagamit ni siya, ara na siya ya, masiling na tun, kung mga may fried meat na nagapanami na siya sa mga menu, kay ginagamit siya as garnishing. But singa sa garnishing, ang presentation nila, para magnami, butangan nila lettuce palibot, or may ipatong sila something nga fresh nga utan. Ting lettuce, usual, permi ginagamit. Permi gina siya matalupangdan, bisan gani sa mga salads nga mag-macaroni salad, chicken salad, ang ginihimo na yung butang mo sa palibot, antes mo butang sa tunga yung imong salad mo, kisa mo na yung una piknit, kag una nila nga usapon, di ba? Yes! Amo na siya kanamit, amo na ka-special sang lettuce. Tungod kun ang hambalan na tungod naman sa mga medicinal plants, makita neton nga so special ang lettuce. Sa pamangkot, ano nga utan ang most consumed sa bilog nga kalibutan? Wala gidwa-duwa suno sa informations nga nakuha naton nga lettuce. Lettuce among nakakuha sang award. Kay man suno sa kasaysayan ang lettuce, ginakaon sang mga tawo
sadtong 2080 pa, na? But 2080, yes, so 2080 or 2080 BC or before Christ. Te ang una nga nagakalingaw sa lettuce amo ang mga taga-Egypt tungod magluwas nga manamit ang dahon sang lettuce, ang oil pagid nga halin sa liso sang lettuce importante para sa ila nga aman titawe how nga ako no how before Christ. Nga ako no nga ang nagakalingaw sila sina ano abi ay makasiling ka hindi kay hambal nila nga aga kalingaw sila kaya hambal sa mga taga-Egypt hindi lang niya bulong sa sakit sa skin or skin diseases ang langis halin sa lettuce ang halin sa liso sang lettuce kundi nagapahuben man ina sa imo hindi lang yan sa panulo kundi nagapa bata sa imo kag suno pagit sa pila ka mga record hindi magtigulang ang tao sa liso sang lettuce. Oh, amo na siya. Yes. Ang dahon sang lettuce, tamo siling nila, nagapayang sa imo, damo ang nagakalingaw kaon. Try nyo man di ba? Kag nagabulig pag inari pag itawi. So no, sa ila hindi man sila maghoben sa lettuce kundi mabatyagan nila nga mga masakit dira kung ano man ang dakong mabulig sang lettuce. So pila man ang mga mabuligan sa pagkaon naton sang lettuce amo titawe nagapa-lose weight. Sa mga nag-diet o kung sa gusto nga magpa-sexy, tanawa bala kung anong ilagi na mga kalabanan sa ilagi na kaon. Kag syempre, nami man ni sa inflammation, kay ginaaway man sang ara sa lettuce ang ginatawag inflammation. Nagapa-strong man sang aton siniutok, gani nagaalam ang mga nagakaon sila. Ginapabaskog ang heart, yes, gahatag man protection batog sa cancer cells, makabulig man sa mga diabetic, nagapasanag man sang aton mga mata, di ba? Na nami man ni sa digestion pangtunaw naton kag sa mga hindi katulog sa mga gina-insomnia. Kag nagapabaskog man sang aton immune system nagapanami pagani sang buhok tawe na nagapagwapa sa imo, nagapagwapo sa imo kag nagapakinis pagid sang imo kutis. Try mo kung may kagakaon lettuce, tilawi. Hindi ka na magpangita pa sang iban pa, no? Kaon lang sang lettuce adlaw-adlaw, ikaw mismo makasiling, ay, di nagapagsiko, ay, do nagagwapo, ay, nagagwapa ako. Try mo para maka-prove mo ina sa imo self. Alas 2:37 Action Radio, Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos ang aton pahanumdum. Okay, reaction sa itong sa ni tips nga gin-share karon nga hapon, no? Lettuce, it really helps to neutralize your cholesterol, Tita Wilma. Sila sang broccoli. Wow, nice, no? At least may reaction ka mo dira, no? Lettuce, mostly, Tita Wilma, makita mo sa burger kag mga common viands nga gina-serve sa kada lamesa naton. Okay. Amon hambal ni Sir Alex, Brename Perdigian, mayong hapon Tita Wilma. Congratulations to all the winners of ARB4 Peace. Study hard to achieve all your goals in life. Poverty is not a hindrance to attain college education. State universities and colleges nationwide are tuition free. May God continue to bless you. All more knowledge and wisdom. Stay safe, everyone. Godspeed. Ma'am, salamat kid ha. Ma'am Elizabeth Malakagamala. Si Indelione Grace Laparan. Wow, hello, kamusta na ikaw? Mayong hapon, Tita Wilma, with love ginaiya. Yolanda Alcayaga Galiegar. Mayong hapon, Tita Wilma. Super sad kakasaysayan. God bless you. Padayon lang, pangamuyo lang. Kag indigid mawad-an paglaom, no? You deserve it nga magdaog. Worth it ang imo paghimakas. Someday, it would paid off. Pagkabakod.
Kanami Candelione, naghatag man sa inspirasyon sa itong winner for today. Jocelyn Libondes po ho, mayong hapon. Mayong hapon, Action Tita Wilma. Monitor lang kami, Bukalamania. Yes, dana ina, nabasa na ina, Tita Wet kaina. Rene Lee, mayong hapon, Tita Wilma. Kag araman si Brenna May Perdiken. Yes, ba na ina. Nabasa na ni Tita Wet. Ay mo message kaina. But anyway, thank you so much. Na? Thank you, Ged. Kag, Teresita Diita si Dayon. Miss Margie Haniva, good afternoon lang dara sa imo. Salamat, Ged. Kay Yvonne Buschier. Kay Days George Julio. Thank you, Ged. Vivian Labatos, good afternoon. Kay Lance Monsanto. Mariluna Lopez, salamat, Ged, sa inyo, na? Happy na si Tita We nga kamo da every afternoon kay Dexter Paul Heraneo, Manjo Arnejo, kay Robert Salva, Divine Helbere, kay Milky Patriarca, good afternoon Milky, Ellen Binyas Bibalco, kay Arlene Jucadis, syempre kay John Artivas Tabligan, kay Face Joy Tumbukon Palanog, Rodrigo Bustamante, kay Evangeline de la Rosety Car. Thank you. Minda. Araman si Minda Shantam, kay Hazel Alvarez. Thank you, Ged. Enough lang na, Anay. Balikan lang kamo ni Tita Wilma. Dr. Pinoy Squalene Capsule.
mga zodiac sign para man sa mga horoscope. Happy birthday lang sa mga nagasaulog sa ilang kadlawan karon nga adlaw. Sa mga horoscope, sa mga nagahulat sa ilang zodiac sign, unahon naton para karon nga adlaw Nobyembre 3, tuig 2020, ang Scorpio. Ang mga Scorpio, amo ning nataw Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, abi mo nami ang epekto sang imo pagpangamuyo. Ang imo ginapangayo mahatagan gid sabat. Kag magaabot ina in due time na nga hindi kagid mabudlayan sang sobra. Halong ka lang sa imo mga makaupod karon nga adlaw, ilabi na sa mga tao nga bag-o mo lang makilala Scorpio. Mga maswerte mo naman nga mga numero 5, 7, 52, 21, 13 kag 34. Ice blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius na taon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ikaw, Sagittarian, amo ang mangin master sang imo pamensaron sa madamo lamang nga mga hilimuon. Hindi. Mangin master ka sa imo paminsan sa madamo iya nga mga bagay nga dapat mo himuon karon nga adlaw. Pero mas pilion mo ya karon nga adlaw, Sagittarius, nga mangin happy ikaw na tinami kinanglan lang mga good vibes, mga mayo-mayo lang, mga mayo lang. Maswerte mo nga numero 8, 53, 31, 22, 14, kag 24. Shocking pink is your lucky color. Kag sa mga Capricorn naman, ay mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubto Binero dyan si 9. Padayuna ang happiness sa imo kabuhi, Capricorn. Tungod santo gid ang ini nga kahigayunan para tagaan mo katumanan ang imo mga plano. Mga maswerte mo man nga mga numero 6, 13, 35, 25, 21 kag 45. Dollar green is your lucky color. Kag sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na tao Enero 20 tubto Pebrero 18. Ang imo pag daydream ba nagakatabo ina kun naka-tune in ikaw sa imo inner being. Kag isa pag yun, kung ano man ang imo ikasarang, tagaan mo ina sang panahon. I-develop pa more ina sa imo Aquarius. Mga maswerte mo naman nga mga numero 3, 21, 12, 32, 25, kag 54. Sun yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman yung mga Pisces na tao Pebrero 19 to Marso 20. Kung anong nabatyagan mo, anong panagupnup mo, sunda, Pisces. Para nga, maangkon mo ang happy moments karon nga adlaw. Maabot man ang kamatuoran, maabot ang kamatuoran, maabot ang matuod-tuod gid kag syempre realidad sang mga handom mo sa kabuhi, Pisces, nga dapat mo gid pasalamatan karon nga adlaw. Mga maswerte mo nga mga numero 11, 15, 52, 24, 43, kag 22. Ruby red is your lucky color. Sa mga Aries naman, mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Baw, mabatyagan mo subong ang kasulhay karon nga adlaw tungod matawhay ang imo bilog nga adlaw. Happy ikaw. Kompleto ang tanan. Pati na ang bayad mo sa loan, kompleto man. Ay, horoscope mo naghambalin, di ako kag upgraded na, Upgraded na ang imo credit line. Ba, mayo, Aris, Pero hinahinay, basta pangutang kabudlay. Maswerte mo nga mga numero 13, 32, 22, 25, 43, kag 14. Cyan blue is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign ni Taurus. Ay mga Taurus na tao Abril 20 tubto Mayo 20. Ay, hindi pagdaluki ang kaugalingon mo, Taurus,
Hindi ka dapat maging maluwan ka sa kaugalingon mo. Good para sa economy ang spending mo. Gani happy ikaw karon nga adlaw, maayo ang imo pamatyagan. Pag maswati mo naman nga mga numero 22, 25, 35, 23, 40, kag 15. Mint green is your lucky color. Sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob, Hunyo 21. Kung may negosyo ikaw, Gemini, nag-aasenso ina. Ina ang hambalsang imo sini horoscope. Ha? Maka-attract ikaw sang madamo nga mga kliyente. So, meaning, increasing ang imo income, kag mas labi mo pa ina nga appreciate o kung ma-appreciate. Mga maswati mo naman nga mga numero 6, 11, 13, 32, 52 kag 41. Electric blue is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman ito, Hulyo 22, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Diba? Social. Ha? Social, subong ang looks mo, Cancer. Tungod sa bag-o mo nga hairdo. Ha? Makilala mo imo perfect life partner today. Ba, di mabatyagan mong kalipay karon nga adlaw. Cancer mo na inambal sa horoscope mo. Mga maswati mo naman nga mga numero 3, 34, 7, 21, 12, kag 5. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Leo naman, ang Leo, Hulyo 23, Agosto 22, maghatag ka blessing sa naghatag sa imo sa kalain sang buot. Papakita ilang sang kaayo no? Magamagaan ang pamatyagan mo kung himuon mo ina. Kag tungod sa imo mo prosperity, amo ang maangkon mo sa kabuhi mo. Maswati mo naman nga mga numero Leo, 4, 31, 14, 51, 22, kag 21. Ivory white is your lucky color. Saylo kita sa Virgo. Ang mga Virgo naman, mga netawa, gusto 23, tubtub Setyembre 23. Abi mo bala Virgo, madamo ang mga king or mainit sa imo karon nga adlaw. Pero, tungod happy kay sa balatyagon mo, padayon na ina. Kay, magka-attract ina sang maayo nga kabuhi. Maswati mo naman nga mga numero, 8, 31, 51, 25, 32, kag 45. Mango orange is your lucky color. Yes, sa mga Libre naman ang mga Libra City, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Yes, Libra. Tanan, happy para sa imo karon nga adlaw. Gani, bisan nga may jutay ikaw nga kaugot nga nabatyagan, enjoy mo lang kabuhi mo karon nga adlaw, ha? May surprise nga mag-aabot. Maswati mo naman nga mga numero 7, 14, 21, 28, kag 35. Crimson red is your lucky color. Nabatian na ito ng itong tag sa zodiac sign. Para man sa itong tag sa ka-horoscope, relax lang. Si Tita Wilma magabalik or baligid lang. No? Antes man, ang itong galianay nga, dito si Tita Wilma pagkatapos ni. Life
afternoon. Hidlaw man ta sa imo ba? Good PM ta late na kay tuyugid sang luto sudan. Oh, ging kapoy. But anyway, okay lang. Good PM Tita Wilma watching from New Zealand. From New Zealand, Nonoy Manuel. Hello, good afternoon lang dira. Kay Inday Marlene Diaz, gaupod man sa iton karon nga hapon. Stay safe kuno. Makabasa ka man to pa tamyo Tita Wilma daw kakusog sang signal sa YouTube sa FB Live. Really? Well, anyway, thank you so much. Kag, pwede ka gida ka watch. Kapamangkot sa kun pwede gid. Ina sa cellphone, kag sa radyo. Okay lang, bisan ina sa imo cellphone. At least, gapamati ka man gyapon sa radyo. Gaupod ka man gyapon kay Tita We. Brenna May Pordigan, thank you, Gid. Lettuce is really helps to neutralize your cholesterol level. Thank you, Gid, habaw ka mga nami, Gid, sa inyo nga mga anak. Kay gina-remind you, Gid, si Tita Wilma, Salamat, Gid. Salamat, Gid, sa inyo. Kag, Yvonne Vustier, aras siya. Si Jody Ann Ligahe, thank you man, kay Edreline Escario, kay Romela Manolo. Carlos Caporas, good afternoon. Kag, syempre kay Dexter Paul Hereneo. Okay? Enough na ina. Thank you, Gid.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon kita sa pagpangamuyo. Updin ninyo si Tita Wilma sa padayon manaton nga pagpangamuyo sa Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kag madamo nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati sa wala man ninyo untad nga pagapod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo kada hapon. No? Salamat gid sa inyo kag syempre man ang test gid Tita Wilma nga ito na coffee break. Upod ba na itong Xanthone Plus Coffee
Wilma sa sininga hapon. Ay, ara, gali. Liza Libuon, good afternoon, Tito Wilma, watching from Al-Kubar, Kingdom of Saudi Arabia. Kay ara man si Nunoy Manuel, watching from, yes, kay siling ni R.R. Montua, Rehenio, siling niya, gamay pa lang ko balik, Tito Wilma, ka na, nakita tagid man ka sa subong paborito ko gid voice mo. Please greet me. I'm R.R. Rehenio sang Himamaylan. Salamat gid sa inyo. Okay, ang etong sini Bible verse for today, halin sa Matthew chapter 18 verse 20, and it says, "For where two or three gather in my name, there am I with them." I can't say goodbye. Sa inyo mga palangga, mga tagpalamati, madamo gid nga salamat. Paalam na si Tita Wilma, tubtub naman ni what was. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agdok. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,